Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La 7:21. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Ang aton sinilakat sang panahon medyo alanganin sinimat tiniyon. Pabuasan taniya, matulot tawhay man palibot naton sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon Firing Line. Ang aton nga pagpangamuyo subong nga gabi against iya COVID-19 hindi ginaton pagkalipatan sa ruban nga sa isang balatian disaster kag iban pa. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga.
Action Radio Philippine Standard Time, la 7:25 na, subo nga adlaw Lunes, yari na kita sa Nobyembre 23, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas naman natin sa inyong Facebook page pagya sa aksyonradiobacolod.com.ph. Sa web natin bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Action Firing Line. Sa Facebook natin click and share lang da mga kaksyon, likes dayon na para tapos ang istorya. And then sa aton na YouTube bisita man kamo to kag sa aton nga Twitter account mga kaksyon. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. And sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section kaya tagan na karosti siya ang inyo sining nga mga mensahe. Action Brian Borden. Action Firing Line. Onboard na, top 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Unahon tagid karon ang patrol diri syudad sa Bacolod sining tuman kadako naman nga accomplishment sa aton sining kapulisan sa isa kadako nga buy-bust operation sinigid lang mga hapon sa barangay Singkang sa pagkadamo Action Henry do pinutos-putos nga asino. Objective, Action Firing Line. Gahan talya do pinutos-putos nga asin inabalang ka tag isa ka salmon balang takos Action Henso. Pwerte ya sige anong tawo ini taga diin ini do kadamo gid sa mga kapulisan nga ato didto daw lain-lain nga ahensya sang PNP naton to o kon otoridad Firing Line. o kon otoridad nga nag-operate sini kadako-dako. No, anyways, balikan tayo ni karon. Ang iban nga balita lokal mga kaaksyon baw halalong gid sa isa lang ka semana duha ka aksidente sa motorsiklo, 4 gid ang patay. Dumduman nyo to mag-live-in partner to nagligad semana nga bumunggo sila sa tricycle nga naglapaw ang ila sila nga pagliko sa kurbada sa may Maaw. Kuni patay gitong duha. Kagabi na sundan na naman dira sa Gargato Action Hands. Mag-abyan iniho gang kasanay sa motorsiklo sumangit sila sa nagaparking na naman nga truck sa kilid dalan nga wala naman ini guro sang warning device. Action Firing Line. Dumasok to sila nga duha patay gini mag-abyan no. Pilason pagid ang duha nila kaabyan man nga nagasunod sa ila kay sumanggit man sa ila. Action Firing Line. Subong ara ya sa hospital man. Pag-amping gid mga kaigsuunan nato no nga naga-drive sang motorsiklo ilabi na gid sa kagab-ihon. Basi kamo naga-inom-inom way ko gahambal nga to nag-aksidente nakainom ha. Basang iban dira nakainom kag sa mga driver sang truck mo. Do sulit-sulit do gupi kita nga lata diri. Way gid kamo na maseminar sa pagkuha nyo sang inyo siring lisensya nga dapat hindi kamo iya mag-parking sa kilid sang dalan ilabi na gid kon gabi nga wala sa mga warning devices dira mga kaksyon. Nano man mga driver sa mga truck taning wisado ka mga tig-abagol gid do. Action Firing Line. Amo ning dapat pa ipaeskulahon liwat Action Hands sa aton sining nga mga magkuha kabla lisensya bla nan para makakat-on isla sang rules and regulations sa aton sining highway sa aton dalanon. Action Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon, gwardiya nga nakaluthang sang anay iya operator sang equipment dira sa barangay Mansilingan nadakpan didto sa syudad sang Kabankalan kay nasang udto kagabi ni tinirong upod yaho. Action Firing Line. Patay gid no kag diri sa Bacolod ba porti man nga binulangay ari mga tao kay do ka mga gahig tingkoy jud. Action Firing Line. Kapalo na gid sila nga bawal ang bulang bulang mangyapon may nagkaladakpan dis Bacolod diya daw damo sobra pulo di sobra pulo iniya ho. Ang iban nga balita sa lokal si Vice Mayor Elcid Familiaran imbestigahan ini nagluntad nga binaisay kag yaw-yawanay sa tunga sa mga BHERTS sang Barangay Felisa kag ang pamilya nga may nagpositive. Action Firing Line. Ining mga tawo nga nag-inform didto sa Puloy-an sang may nagpositive nga wala nakasuksok sang husto iyang protection sa kaugalingon. According sa doktor nga na-interview naton early this afternoon from DOH Region 6 mga kaksyon,
okay man lang ko nang wala sang PPA, pero importante dapat may face mask kag may ara gid sang face shield. Action firing line. Pero check nato na karon i-replay tanay kay dapat maka-learn sa mga lessons diri nga aton nga mga bihertz agod hindi na mabuyayawan paliwat or mabuyayawan sang mga pamilya nga ginapadulungan nila nga magapatigayon malangkon tani sila sang pag-imbestigar or pag-inform sa family nga may positive kamudi. Action firing line. Yan natabo sa Barangay Felisa, amo na tong good example mga kaksyon sa iban pagidira. Nga bisan way kamo sang PPA dira, pero dapat may facial did kamo. Te according to sa interview naton eksklusibo diri sa bata sa nagpositive, why sila ya facial mo? Action firing line. Oh, tapos may naka-shorts pa to. Nga ang naka-shorts according sa kapitan nila, hindi to upod sa team nga nagpadulong dito ti sinuoto sa iya. Nga tuto siya kasakay-sakay sa ambulance, ano to sa iya? Joyride? Action firing line. Oh, ti inaya foul naman na nga pinapasakay ang iban nga tawo kala binagid kung kadto kay imoya sa pasyente to, di ba? Action firing line. Balikan ta na karon makaksyon na ang iban nga balita sa lokal diri sa aton nga pagpangalagad. Kumustahon ta karon si Madam Principal Leia Kimba Abe, no? Daw nag-meeting to sa Conos Don Salvador kay nasa Pandanon Elementary School. Galing hindi gid magsabat si Ma'am Kimba, no? Hambalya, mas okay na lang kuno nga maghipos kuno siya. Sige kay kon mag-retire ta pila ka adlaw, ay gid ta sang nami nga ligasiya nga gimbilin. Action firing line. Sige. Sa balita, Kapitolyo Provincial, frontliner nga close contact sang Assistant City Engineer nga napatay sa COVID-19 sa Kabankalan nagpositibo man sa virus. Hobaw. Tapos sa Kabankalan daw nagdamo-damo tong positive nila sa ila sini sa Kapitolyo kon City Hall nila kag ang himamaylan padayon man ang panirado anay subong. Action firing line. No to para ning himamaylan kag hinig kag ang Kabankalan action do adjacent talang ni sila ng duha ka syudad nga ini no ka mga lagko pa sa nga syudad abi. Paghalalong kamuda habaw kadelikado gid sa kay COVID-19. Action Brian Borden. Action firing line. Antes ko say patrol mang lugayawon lang ko kadali action dyan preparar landa kay mang lugayawon lang ko kadali sa nasyonal do hindi gid makompleto gabita ko way nasyonal. Kaya ang COVID-19 naton subong nga case sa Pilipinas 420,614 na ang bag-o subong adlaw 1799. Ang aktibo nagapabilin sa 25,837. Ang naka-recover nagdangat naman sa 386,604. Kagang patay arana sa 8,173. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon sa national iya may nagkanto di sa aton nga National US National Security Advisor nga si Robert O'Brien. Ini siya may welcome ceremony kaina nga ginatubang siya ni Department of Foreign Affairs Secretary nga si Teddy Locsin Jr. May palayag di siya sa Pilipinas nga God bless Philippines kuno. Kaya nag-turn over siya sa pila ka mga defense articles kag ining ginatawag nga precision guided munitions or munitions. Do isa ka satellite bala. Action firing line. Pwede ba ka mahal sinigalo $18 million US dollar mga kaksyon. Di ko private kayo sining ining dugin turn over kay na no. Anyways, thank you good for the gro regalo for the gift. Palangga sang US Action Hands ang pungsod Pilipinas. Ug ginregaluhan ngin tagaan naman ta subong sa mga kagamitan nga para magamit iya sa mga aton otoridad. Action firing line. Ang iban nga balita sa national, si PNP Chief Major General Dibold Sinas nagpalayag nga dapat ibalik action henso ang body nang garing man. Ang ining body mass index sa mga kapulisan. Ining body mass index sa ginamention naton, dapat kuno nga mag-exercise na naman ang aton kapulisan. Action firing line. Kay hambal ni Sinas dire sa siyam ka bulan nga nagtutok kita sining pandemya nga ini, daw nalimtan sang kapulisan ang mag-exercise. Action firing line. Itoon gin man alangan mo na nga sa kausako pulis ta subong mo, no? So nasuspender ini so gusto ni Sinas nga ibalik ini
In fact, kinistorya niya na diri ang PNP Directorate for Human Resource and Doctrine Development mga kaaksyon nga dapat ang mga obis naton liwat nga magkupos ini sila. Mga obis nga kapulisan na kay kabalo ka obesity causes ini sang diabetes kag heart failure. Action firing line. Gusto ni si Nas nga mag-diet man kamo. Hambalya ko no 55 ng edad niya, kaya niya pa mag-diet, kaya niya pa mag-exercise. Siguro mga younger policemen naton dira ka ba? Kayang-kaya maglagan-lagan da bisan pila lang ka minuto sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Pabasan tanibla palawigon pero gusto talang ninumduman subong adlaw action hensa, no? Ika-11 na katuig ang Maguindanao Massacre. Nga may napatay diri nga 58 gid ka mga persona, 32 diri mga jurnalista nagaubra tanan sa media. Ini Maguindanao Massacre nagluntad Nobyembre 23, 2009 sa din nga si Ampatuan o kung nagluntad ini sa Ampatuan Town, Maguindanao Province, Island of Mindanao. Ang target diri nga palasyon amo tani to si Ismael Mango Dadato mo, da? Ang nga pamilya kaga mga supporters lakip na mga journalist mga kaaksyon. Ang suspitsado nga ginatudlo diri amo ni si Zaldi Ampatuan, Andal Ampatuan Jr. Duwa ni sila. Ang iban gani nga prime suspect din nagkalamatay na. Nagluntad iring pagmasakero sa ila sa sitio Masalay, Barangay Salman or Saliman, no? Kung di ka magsala, mga 10 to 3 nga mga oras sadtong November 23 mga kaaksyon. 2009 sa din damo ni sila nga mga salakyan ang nagsinundanay agod nga mag-file sang Certificate of Candidacy. Ang isa o kon si Ismael Mango Dadato sang ginlambatan sila sang mga 200 tanan ka mga armed men kagin pamatay, ginpanglubong, ginpangkalkal gamit ang mga bakho, gamit ang mga heavy equipments mga kaaksyon kag pinanglubong ining 58 tanan ka mga upod ni Mango Dadato. Action firing line. Sa 58, 57 lang ang nasapuan subong ang isa missing gihapon. Action firing line. Kaglakip sa ginkasuhan diri amo ang mga miyembro sang Philippine National Police nga may ara sang aligasyon, may ara sila sang kahilabtanan sa amo iya nga krimen. Action firing line. May ara na sang napamatbatan sini pero suno iya sa mga pamilya sini mga kalamatay hindi pagid kompleto bangod sa masobra 200 ka mga ginakabig suspect sini nasambit nga kaso o kon pagpamatay pila pagid lang ang napamatbatan. Action Brian Borden. Action firing line. Amo ni kahigko sang pamulitika diri sa pungsod Pilipinas. That's why sa panahon sang eleksyon, dapat eleksyon lang gid kita. Hatagan ta freedom of speech ang aton sini mga kauturan. Dapat hilway kita. Hindi naton pagamiton ang poder para hindi ka mo maislanda sa pwesto kung pigado ang inyong performance, mapili dapat ang tao. That's why we have election every 3 years sa mga local officials. Kaya dapat maislan ang wala performance. Action firing line. Dira lang ko ane hasta las 7:38 Action Radio Philippine Standard Time. Tirahon ko na yung patrol kay kadako sa balita sang patrol subong. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radyo. Patrol, Beng Gabi. Mayang gabi aksyon, Brian, mayang gabi sa tutunan nga mga ka-aksyon. Ang patrol karon na live sa Gapon diri nag-report sa atubang sang puloy-an nga ginarintahan sa ning mga persona nga mo ninakuhaan sang ginabulubanta mga 2 ka kilo sang ginasuspetswan Cebu. Hindi lamang lang kundi 2 gid ka kilo aksyon rice ang ginasuspetswan Cebu. Kaya kumo ining operation nga ginkasakaron ni Kabidri sa bahin sang J.R. Torres Subdivision Barangay Singkang Airport sulad sang Bacolod ang ginkakibot gid bisan pa sang mga opisyalis sang barangay aksyon na Brian nga ari man diri karon nga gabi nga kun dugay-dugay basi pwede pala naton sa makuhaan sang statement ang ila diri
punong barangay nga nagausisa sa sulod sang puloy-an kung sa ring kasaang bypass operation sining nga gabi aksyon na Brian. Action dyan, Yes. gamay labi nga pagplastar sa fasad sa puloy-an, sa palibot sa puloy-an. Anong sitwasyon da action dyan kung magkanto ka da? Ining lugar action Bray para sa totalan ng mga ka-aksyon kung napasulod ikaw sa may Singkang Airport dire-diretso ini siya kag ari sa wala nga bahin kung going ikaw pabaybay pawala ni sa action Bray may isa ka bangga and then pagsulod mo sa bangga pinaka second to the last nga bangga action Bray patuo ka naman ang dalan rough road ini siya no? Gato bangay ang mga balay, rough road, dalagko ang mga puloy-an, ang ilang mga pader, matulotag-as, exact na gilamang sining lugar kung sa diin diri nag-aarkila ining subjects ang bypass operation kadang iba niya nga mga kopdanan nga ang ila action Bray nga grills o kunabi nga gates ang puloy-an dumay pagkamital lang siya nga kitaon sa sulod. O galing kay ti ang balay, ang fronte, ang fasad, sementado, may garahe, sang salakyan, actually may salakyan, diri, siningagabi, isa ka SUV, and then ti sementado ang atubang sang puloy-an, may mga grills nga hindi gid visible ang sitwasyon sa sulod kung nagainano sila tong amo sining oras abi. Ang dalan pa sinidri, may mga hilamon, in rough road, pag isaya, wala pa nila semento, diri ang dalan. Damo pa ni malay nga kaiping kahit subdivision sa Lagko ang mga balay. One lane gid lamang kung pasulod ka and entrance exit isa gid lamang ka linya. Amo na nga kung may magsulod nga masalakyan medyo mabulubudlayan sila action Bray. As may mga report, actually wala pa man official gid ni statement coming from operating body. Kaya actually ang nag-conduct sa bypass operation hindi basta-basta lang. Ang nagka-action Bray is Philippine National Police Drug Enforcement Group o kung PNP-DEG, National Head Office. National gid gila National Head Office ni duwa ka mga Special Operating Unit. So may posible action dyan nga ining suspect nga ini hindi lang pang local, ini siya pang national na gurong level niya? Yes, most probably kay initial report nga ton nga nabaton diri sa area base man sa to nabatian sa mga operatiba sang halin pa ni ang ining supply o kung ining illegal nga droga halin ni Metro Manila. Ginpadala in action Bray bilang package. And then ginkwa diri sa may Bacolod. So halin pa lang dito sa Manila, mahimo na monitor na nila nga may package sa ginpadala tutob na ibaluan abi ka Philippine National Police Drug Enforcement Group. Kung lantaw naton sa Philippine Drug Enforcement Group, dito subong action Bray naka-assign bilang legal advisor o isa ka mga head officer ang anay BCPO Director Police Colonel Henry Binyas. I see, okay. Action Bray nga daw isa nagatindog subong legal advisor sa group. So duwag din ka mga unit ang nag-operate. So do ka family Special Operating Unit ni sila gali. Action dyan? Special Operating Unit 4. Action dyan? Yes. So do ka familiar gali sang head senat diri ang isa ka advisor do ka familiar sa Bacolod yan, no? Yes, kay Tanay BCPO Director gid. Okay. Police Colonel Henry Binyas. Ining unit nga nagkasasang bypass operation, duwa Special Operation Unit 4 and Special Operation Unit 7. Hindi bot silingon nga conform action sa Region 4 man, bali do ara lang sila sa umbrella sang Philippine Drug Enforcement Group. So 4 kag 7 in coordination with Regional Drug Enforcement Unit 6 o kuna RPDEU kag ang Police Station number 8 nga mo nagkasasang bypass operation karon nga gabi. Sa initial na ton nga report kag base diri sa ngalan nga aton nga mga nakuha action Bray gikan dikto sa sulod mismo sang kung sa nagka-conduct subong sang inventory ang aton nga mga otoridad ang mga nagradakpan isa ka lalaki kag duha ka mga babae. Gina-confirm naton kung mag-live-in partner ining lalaki kag ang babae. Pero kumpirmado nga isa diri nila kaupod nga mo ni si Sheila Mary Balarao, 35 anyos ang Banwasang Pulupandan. Amo ni siyang kabulig nila diri sa may Balay Action Bray. Okay. Ginaaligar kag ginpayag base diri sa mga impormasyon nga aton nga nabaton nga siya ni ang nagkuha sang package o kon padala sa isa ka makabig remittance center or kon cargo company. Diri man mismo sa may Bacolod may duha ka mga version. Una ang impormasyon is ginkuha gikuno sa may main gid nila nga bodega sa reclamation area. Pero lately ginatry na to nga confirm kami mga report nga nabaton nga ini ko nung package ginkuha
malapit sa area sang Libertad. Kabalo ka action dyan, I'm sorry, ikat na kagamay lang. Siguro mga 3 days ago, may ara sa nadakpan dito sa Metro Manila before antes ibiyahe man to tani, daw pila man to kamilyon action dyan sa isa ka courier. So, may posible nga may connection ini maybe, guro mo, kung sa Manila, di manihalin? Gani man action break kung taon naton, usually ang range sang delivery from Manila kaya nagapapakis magkikita usually it takes mga 7 to 9 days kung mga amo sini nga cargo company abi. So most probably ba si atong mga na-recover to nauna hindi may nauna nabala kag ni sa action break no. So gina-check diri subong kung di nagiging kuha kay dito na siya sa lugar nga ini initially nadakpan sa mga otoridad. Nga pagkuha niya, namutikan ka pulis, nasundan to sa lugar sang police action bray. So dito mismo sa lugar nga ginkuhaan niya sang package nga ini, dito sa ginaresto sa mga kapulisan, tugtog nga naglabot diri sa ila mismo narentahan nga puligan. Kaya ang aligasyon diri kaina kung nabatian sa tun nga live interview kay na sa Action Balita Evening Edition, sining kay Balaraw Action Bray nga ginaligar niya nga gisugo ginamang sa sa iya nga mga amo which is mahimo amo ni mga mag-live-in partner nga nadakpan man karon nga gabi dinhi sining ginpatgayon nga bypass operation. So meaning ang una nga nadakpan gidri amo ang timbang action dyan. Timbang. Nga naga admitter nga timbang siya sining duha. Yes, Action Bray. Nga dos sagid ang una nga mga nadakpan diri dila sa ginpatigayon nga bypass operation. So after action by ginrekisa gibuksan atong package. Pagbukas ang package, ang plain view nga makita ng action by mga pagkaon nabla ka mga pambata. Okay, suam. Gatas, suam abi. gatas, crackers. Mga crunch na bala nga ginaputang gatas. Amo na ang sulodlan. Eventually, pagbukas sining mga wrap o kung sining mga karton, dito na ko action bray ang binulto, putos-putos do gingamit nila bla do putos sang magbakal ka ice water o kung ice action bray. Gagin putos, estimatedly ang kada putos nagabugat sang 100 grams. Wow. So pila ka putos ni? 20 ka putos. Okay. 20 ka putos times 100 grams action bray. Estimatedly, ini nagabugat sang 2 ka kilo or 2,000 grams. And ang estimated market value niya nagadaraga naman o kung nagadangat sa 13.6 million pesos kay based sa dangerous drug board value nga ginasunod sang Philippine National Police Drug Enforcement Group nagadangat sa 6.8 million pesos ang bili sang 1 ka kilo sa ginasuspetsuan Cebu. Okay. So sa range of 13.6 million pesos kag kung i-check naton ang modus action by kung nadumduman ninyo tinalikdan nga mga binulan mga month of April sa kasagsagan sang COVID-19 nga pandemic nagkasasang bypass operation ang katapo sang Regional Police Drug Enforcement Group sa area gapon sang Singkang pero malapit na action by sa boundary sang barangay Alihis. Dito kang na-recover ang kaangay man action by nga mga ginasuspetsyon sa buhok kagin sulod man sa amo sini nga mga karton mga sulodlan man sa mga crackers action Brian series ng mga tinion ang actually equivalent kag ang kwarta dari nga na-recover nila nag-range sa 29,000 pesos. So dako dari nga market value ang gingamit sang aton nga mga otoridad o rather kwarta para lamang makabakalas ng ginasuspetsyon sa buhok action Brian. No? Okay. May interview ka to kay na pwede mo ma-reflection dyan sa mga late tuners naton. Sige. Take your time lang. Actually, nagsulod ko diri sa area mismo sa may balay sa kulian nila din ang bypass operation. 13.6 million pesos action hence. Yes, nubo sa calculation takay na nga mga 8 to 9 million. 40 yan, no? 13.6. 13.6. Interview kita. Ali actual drive. Ang bila ka mga portion sa atong interview kayo na. Doon na sa lang kami pala. The lawyer is asking this. Wait lang tayo, no? Timbang to, no? Yes, no? Gina-point ako na ang voice clip sa timbang. Pero na natambit si Cap Danay. Sige. Cap,
masulod na ko. Si Caprosini. Masulod na. Mas part na Action Bright ang final inventory. Okay. Sino yung mga na-recover. Okay, Action Jan. Yes. Action Jan, mabuo lang ko di, tapos balikan ta kada kay may mga national kwan kita, commercial kita Action Jan. Yes, Action Bright timing yun no? Kay Sige. tapos sa Gadugay. Standby kami din Action Sige, Bright. standby Action Jan. Action Firing Line. Last 50 tutukan tanan mga ka-action na bayan tanay banta mga balita. Action hands, tirada dan action hands ha. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. May gabi lang kay Cruz Richard daga monitor Heaven Jocelyn Liboon Dispoho Araman Flor de Liza Barilio Jonabel Dayauna Araman Emi Malones Go Buwan sa Barangay 19 Slasher Sumugat. Good evening Sumbray, live kami diri sa Fortune Town, salamat gid. Imbong Jocampo naga-monitor man. Melvin Piña Fiel, good evening Sumbray, ga-monitor gid daily diri sa Makati, salamat. Alex Montesa, maayong gabi Sir Bry, upod sa mapaang programa mo sa kahanginan sa adlaw sang Lunes, mapaang tod kaina, kainit. Si E.J. Lawrence Cordero, Francisco, good evening Exxon Bry, watching from Kawayan, pa shout out lang ko ila mamang kag tatay sa Baslay, Talakdan, salamat gid. Alex Montesa, Virgie Olpinda, naga-monitor man. Amy Malones Guban, good evening Exxon Bry, shout out lang ko kay Jean Dorumal, Raiza Fronda, Thelma Desena, Belinda Abanilla, salamat gid. Alma Agravante sa Bater, John Sibalios, may gabi Action Bry, shout out ko lang taga Shinda Santa Teresa, Ibi Magalona, gin-lockdown subong lang gabi, hindi kagwa kag sulod ang mga tawo, suportahin nyo lang for 7 days mga pagkaon nila sa pamilya ko da halong lang kamo 7 days malang hindi kakapauli da. No, sige mo gina sundon tagin ni na. Papa Thags Pia, good evening lang sa tanan nga member sa Bacolod Bonsai Society. Ano ning Bonsai Society man? Do kwan ko, do curious lang ko kung ano ni sang Bonsai Society, no? Joanne Salmiti Isiha. Good evening Joanne ano man? Isita ni sang barangay Gintubdan, Gintubhan. Jocelyn Arisivita Ulak Araman. Bia Jonathan, good evening Sir Brian. Tamyaw lang si Papa nagamonitor diri sa barangay 4, si Palay City. Salamat. Jayan Sky, good evening Sir Brian. Ginatamyaw ko lang da ang family ko Giyanan family sa Gardenville Kono Subdivision, Barangay Tangob. Avid listener nyo gid kami kada gabi sa imo programa Action Firing Line. More power sa imo program Action Bry, salamat gid. Ako Maldita, good evening Action Brian Morden, and also to the all listener of Action Radio. Keep safe Negrosanon, may God bless us all. Salamat. Si Anggi Asinita, naga-monitor man sa Pasig. Cecilia Oleo, salamat gid sa Cebu City. Alex Montesa, Sir Bry, as lang ko bahin sang pagsuksok sang mandatory face shield, face mask, paggamit properly. Sa mga paggamit siya improper, may penalty man sila. Waya. Face mask nga ara sa liog, face shield nga ara sa agtang o kon sa ulo. Ang syudad may mga plano bahin sini nga mga senaryo. Ati, ara ng task force, disiplina ta, no? Why na sila penalty? Ang penalty plakadlaw ko maka-COVID na sila. Amo na dudla, gina na sila. Virgie Olpinda, Action Bry, good evening. Monitor lang kami si Lynn Holmes. Gihapon, God bless, good halong and your family. Salamat, kamumanda. Alunan Zuset, si Mierna David, good evening, Action Bry. Watching from Barangay Patikwi, hinablos ko ang duha nga aksidente sinigaran. Ay gali na naman nga sitwasyon atuman.
Kay David to ng apelyido mo na Mirna ho. Wow. Halalong gid. Jen Oy si Sir, good evening. So Brian, naga-monitor sila. Florante pa Sinabo. Good evening, so Bri. Monitor lang kami diri sa Lizares Extension, Libertad. Tamyaw ko lang Kali, Toto, Bart, ni Boy, kag Ipoy, Nene, pamati, gid, radyo, kag FB Live. Ba, duha gid ba? Thank you, gid Rosalina Arellano Espadero, naga-monitor sa Murcia. Alan Mula, good evening, Sumbray. Ga-monitor lang kami Tatang Dodoy Sonico, God bless. Bilin Salaw Araman, Marikit Go Forward, good evening, Sumbray. I'm watching regularly but this my first time to comment. Ma-inquire lang ko kay Bilog nga adlaw wala kami di tubig sa Mansilingan. Daw wala man pa sila paabiso. Ano natabo sa Prime Water? Bago pa lang nag-take over daw pour na ang service. Is this what we are going to expect from now on? Siguro nag-plastar pa gid ang Prime Water kaya daw isa pa lang sila kasimana. Pero may nag-exister na nga basiwa no? Galing daw hindi naman tama mag-ugid sa basiwa, no? Kaya daw puro may mga diferensya gid man sa sa una, no? Sige lang ma'am, nakabay pa ining Prime Water amo ning sabat gid sa kinanglanon. Tong Buran, Tuario, good evening, Sumbray, Lihog Lagrit, Barangay Kapitan Edgar Tuario, Barangay Lalagsan, La Castellana, ang iya ko no wife, Rhea De Leon Tuario. Sa ila ko na 4 ka kids ko no nga si RR, Aming, Princess, kag Zia, kay Tatay Tinoy, kag Nanay Rosie Tuario, Choy, Polion, kag Chay Putot, Baltazar. Manong Idilaos, naga-monitor gyapon. Lilia Taton, Araman, sa Gardenville, stay safe, God bless. Sige, monitor lang gid sila. Salamat. Sir Bryce, sa mga vape users kag mga smokers, very alarming na gid in public places. Na-regulate man ni sila o may mga kwan sila, may ara di ordinance ba kolod Oo. O kon kabahin man sila sa health protocol sa ginapatuman. Kagapon ang SWAT ka Region 6 nga nagpaobra sang ila service sa ila talyer sa Gonzaga Extension sa dalan sang Sunrise. Doña Juliana wala ga face mask tapos ginatulok lang ang 15 anyos nga gabuga sa dalan nga daw dragon gamit sang vape, wala man gagamit face mask. Kabalo kang pinpay kung isa kun why sa line of duty nila do ay mas lay sa pak no. Amo na ako guro nagpulis, guro kadamo kontra ko. Si Lady Navarrete naga-monitor man tong Buran Tuario, good evening Leo, greet lang Joven Panes alias Boy Tanduay, Hacienda Mansalayaw, La Castellana, upod niya Tito Nonoy De Leon kag si Sam De Leon. Salamat. Bambi Serrano Defensor, mayang gabi Action Bry, monitor kami ni Perme Stoms 3, Barangay Estefania, Defensor Family, God bless. Lynn Ross Benedicto Araman, Michael John Season, good evening, Exobray. Happy listening to All Energy Fans Club. Monitor always from Chato Elias. Paranaque, greet lang Victorio Hison Jr. of Deca Homes, Kabog. Salamat. Mags Gapanaga Salibio Panuela. Na? Watching live action Brian daw kadabo gito sang tawas na kwahaw. Len Ross Benedicto, good evening, Sir Brian. Monitor lang kami ni Barangay Singkang Airport, Kalong-Kalong, Zone 1. God bless. Bawara, gadalapit sa inyo. Liberty, Biniten, Obaldo, Araman. Grabe kadamo, gid sina Action Brian, o gani. Pinky Honto Pilye, good evening, Sir Brian. Hindi gid kompleto ang adlaw namon kung wala Action Radio. Great ko lang family Pilye sang Tangob. Dapat mamonitor gid. As Dinek, Abelina Divibar, Atol, LW Prudente Gatuto Kaman Kalbo. Perte pa ginaw. Tamyaw lang, mother from Inayawan, Kawayan, Nanay Lourdes Panuela, halin sa kay Magsa. JM sa Asdilio Banaag. So Brian, good evening. Sa Kabankalang Halong. Good evening from Kabankalang Halong and God bless. Salamat. Bernadette Lacson. Maria Fe Maravilla. Good evening, Sir Brian. Watching from Palawan. Bing Barilio. Live kami di Subong, Barangay Singkang. Oo, diragin to lapit sa inyo, gid. Felix Arsenio. Good evening, Sir Brian. Patamiyaw sa agot ko nga si Kyle. Happy birthday kag asawa ko nga si Leia.
Arsenio kag sa subang ko nga si Kazer Felix Nigalia. Always gid watching gid si Moxon Bry. Salamat. Bing Manoho, nag-monitor man sa Limat Tinion. Joy Barillas Coscaluela. Good evening. When will be your second batch of your Operation Tulong? Thanks. Sige, hulat-hulaton talang ma'am, no? I-plastar taliwat. Basi, dogap, pero daw pa dayon kami magabatong, gabaton subong sang kwan, sang inyong hamili nga bulig. No? Jolie Derla Celestial Hongko Taxmana. Good evening, Sombray. Ga-monitor kami everyday. Live sa Cambridge, UK. More power sa inyong program. Kag stay safe, healthy. God bless. Always. Salamat. Jules Lucasan. Hi, Sombray. Watching from Handumanan, Bacolod. Roberto Lamis Araman. Bert Hirapusco. Caraballo. Good evening, Sombray. Happy birthday lang sa manghod ko nga si Carmencita Caraballo sa sitio Mayang Haba, Candoni Negros Occidental. Nora Villalon, nag-monitor man sa Bacolod, sunod lang at stay safe gani man. COVID sa Bacolod, musta ko no? Nagadutay-jutay man Jocelyn Calamaan Araman, Elnora Castillo. Good evening, Sombray, watching live Sontal Villas, great lang estilo kag Castellano family. Castellano, sorry. Halong gid idol, gwapo, salamat. Thank you gid. Ferdinand Aguirre, good evening, Sombray. Mati lang ko diya. Sige, standby lang ka muna akay, dugay-dugay pagbalik ko. Sugpunantang baybas na to na, ha? Las 8:01. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Aksyon Firing Line. Malikanta Patrol Dugay-Dugay, may gabi lang sa kay 9672. Good evening, Sombray. Always kami nag-monitor. Himamaylan, Labs ni Galia. Salamat gida kay Labs. Action Bray, mayong gabi kon motorsiklo ang paghahabalan sa aksidente ang Kung Fu Panda. Kung Fu Hindi, ako ni mga grab ba, no? Grabe, ginibala sa ila mo. Ano na da, patakaran sang ila delivery sang company man. Kay pamatyagan ko daw sila ang tag-iya sang dalan kag kaisog pa sa ila. Ligad si Mana may
sinita ko to ganiho kay do hindi nagid among pagpadalagan bla. Balikan ko lang ni Corona, ini mga daga-deliver tod nga mga motorsiklo, abi paghalalong kamo maghinahinay kamo kay nga may mga pamilya kamo nga nagahulat sa inyo. Tapos kung makapadalagan kamo nis Bacolod, matyagan ko sa inyo do tag-iya kamo sang tanan iya nga dalan di nga hala tahi-tahi bisan hindi na mo sulod diri sulod didto susko nga mga tao kag kung mahaplitan nilang salakyan action hands ang salakyan amo pa nang mabayad. Action Firing Line. Tigamay sila mo damo na blanco isang hostisya kag ang kwanta dito kalang-alang bla. Ti halalong kamo paghinay kamo na hindi magpinagusto kay budlay gina. Las 8:05. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Balikan tang patrol action Jan. Action Bray, sining nga matrion bago pila man nakasugod ining inventory no sa sulod mismo sining nga puloy ang kusaringin ka sa ang bypass operation sining nga gabi Action Bray. Makita nato sa gyapon na plaster sa lamesa ining 20 ka mga putos ang ginasuspecton sa bunga ginabrabanta ng kabug at tuwatanan ka mga kilos o kon 2,000 grams kag na estimated market value nga nagadangat naman sa 13.6 million pesos Action na Bray. Ara gatindog sa likod sining lamesa ining tatlo ka mga nagkradakpan ang isa kadaki kag duha ka mga babahi Action Bray. Anong ila nationality action Jan? Pinoy malang ni Pinay sila no? Ni Green Sigid, Pinoy. Ni Green Sigid sila. Kayo ang lalaki, abikitan kong mataya kagang ayang lawas ba do ka Koreano type black action dyan no? Puti-puti. Ano na, I think pagkabalo ko ang iya pamilya. I don't know kung may lahi, gidman. Pero ang babae ni tumandok sang pulupan. Actually ginbata sa Salinalbagan ang bulig. Pero nakagatineri sa subong sa may banwas ang pulupandan. Okay. Isa pa lang sa Action Bray kasi kabulan gali nga nagatrabaho diri. And di pamangkot sa naton kaina kung nakabalo siya bala ang amo ni kuluwaon ni ambale wala mas kuna idea. According naman diriya sa kay John Mark Ibe, amo ning lalaki nga nadakpan nga nga na statement. Din napanginwala niya nga hindi ni kuno iya, hindi ni ila ang mga na-recover nga ginasuspectuan sa buo Action Drive. Ti sino siya kay sino naka-address inaabi do kalilibog man no? Yaring sabat ni Ibe. Sige be. Mo gisinyo ni o hindi? Hindi. During the time pagsulot may recovery sila na wala. Wala. Kukabalo. Pero ang point sir, ano gabaligyan man kamo? Wala. Gaano ka mo din sa gare? Oo. Okay. Mga actually ako nagbakalang ko dito produkto yung sang feeds ya. Timing lang yung Buti nga wala ka dito tinerke. Oo. Okay. During kayo na pagsulot nila o diin ka sir, gaano ka? Ara ko diri kay may Ano din sulot? Kay kung ano intercept niya ang imo siya nag-claim ko sa warehouse niya information so wala ko ba do? Meaning kami nga po ikadaya nagkato ka lang din para makapag-feed mo na? Hindi kay kami negosyo kami feeds so nagkato ka di para taga-diri ko mo Action ba mo to pagbaylo-baylo sa statement ni Ibe ang unahang balya nagkadto lang di siya para mabakal sang feeds sa ulihin ang ginambala Action Bay nagkadto di siya kay diri sa nagatinera dali gid lang may baligyan feeds da sa balay nga ina waay Action Bray din sa mabakal feeds da amo na gani amo to nga ginsulit ko pamangkot sang ulihi nga na maano ka di sir kay amo tong ipanumdum ko duhay man di gani kasi nako sang feeds kag isa pa garinta da sila paano nga dira sa mabakal sa ganirentahan niya. Yes, no, saktong Action Bray. Makadto di siya kag subdivision amo ni nga lugar diri abi, no? Diri siya mabakal sang feed tapos hapon ari di siya pagyapon. And then diri nakaparada iya sa lakyan. Even ang ginalagan live-in partner kay diri man nagatiner. So, bali ang ginarentahan nila Action Jan bilog gini nga puloy ano? Yes. Solo gini nila.
So login nila action bray. Okay. Bilog ini siya mismo man nga balay. Suliton talangid gamay action dyan kadamo sa nakagapamangkot. Una nga ginkuha ining nadakpan ining ang timbang nga nagkuha sining package nga ini. Okay, diri somewhere sa Libertad Abe. Ini sa Libertad, pero ang nagagawa nga report nga isa pagid is reclamation area gid. Tapos ginsundan siya padulong dira sa ginarintahan nga puloy-an nga dira nagaobra bilang timbang ining babae nga una nga nasundan. Yes, action bray. Okay, sige, go ahead action dyan. And then after sina ni Ibig, yung kuha natin sa statement, ining timbang, kagsuno sa iya, ginsugo lamang sa kuno. Ikaw ang timbang nila? Na? Tugay ka na rin ka nila? Isa ka lang kabulan. Ha? Sa kabulan. Sa kabulan ka pala? Ba't nagkadigin ka gid? Kasi, Kapag Tagadin ka? Tagadin ka? timbang lamang ka dito. At tagadin ka gani? Sa kabulan ka lang. Tagadin ka gani? Tagadin ka? Ulupanda? Ha? Pero ikaw ko na kayo na nagkuha sang box. Ginsugo. Minsogo lang. Sa imong ngalan? Kabalo sila? Kabalo ka mo ni Unod? Wala? Action na Brian mo itong report kita mga statement. Ang lain di kay sa iyagi dyan naka-address collection dyan? Sa iya nakapangalan, kaya usually kung magkuha ka sa package, action Brian, kung imo gidya naka-address. Ang problema sa karon kay pwede gito manginwala ang live-in partner di wa yung sila ngalan sa package mo. Gani, no? Disgrasya. Ay, sus ko Kayo, Ginoo. wala sila action Brian sa idea kung paano gid. Let's start with si Cap Rosini. Ayun ako Cap Report Sige. ng Cap. Ayun, tas Kapitan Rosini. Kapitan Rosini. Diyan ta Cap po. Action Brian, upod ari din si puno nga barangay Rosini Distrito sa barangay Singkang. Cap, may kabi live ka sa Action Radio. Upod natin si Action Brian Cap. Good evening, Cap. May gabi, Action Brian. Good evening, Cap. Cap, anong reaction, first reaction after knowing Cap na may amo naman another recovery after pila ka bulan nga do naglaylo ining Singkang Airport. Subong Cap, may recovery kita mo ni Ate, nakibot man to, no? Pero pasalamat kita nga nadakpan kay kung wala ka na madakpan, damo naman ang malitan. No? Subong pa naman nga pandemya, kapigado. Ang mga nagabisyo, kumabakal naman pamilya naman ang mga pituan kay tungod kwarta nila gasto lang sa hindi amo amo na yung illegal nga droga. Ate taga mo na pasalamat nito sa ila gagiyugin ang pulisan naton harin sa naligad kay do the other night nakatawag nakadakop man kami ang station 8 sa subong nasyonal no dako ning accomplishment sa aton kag amo na ginambal ko gid sa mga gaparenta bala. Kuhaan gid sang identity before magrenta. Wala labot sa COVID dapat kuhaan identity. Paibalon tagid kung ano ang maobra na di na sila. Karon kung magtampuan nga gaparenta kada madalahig kagid. So muna, no? At least diri Cap, kung naton ini sila familiar nga tumandok gid diri or na permitted dugay na diri? Hindi sila tumandok kay nagarinta lang sila kuno mga duwa pa lang ka bulan. Okay. Badutay. No taga-takuling sa kuno bahay gani wa gid sila pamilya diri. Gina-contact pa gani kung sinong makusudiya sang bata. No? Wae nang hindi siya taga-Singkang, hindi nagarinta lang na disa. Kamusta Cap diri sa imong area in terms of illegal drugs? Wala labot abi kay subong diri may na-detect ang national office. So far diri ara gid Japon hindi ta magambal nga wala kay siyempre damo gid Japon that is why ang kampanya diri naton sa illegal nga droga sige gid no biskan ano ka delikado nga mag contact sa mga tao sa palibot kay hindi tambal lang kung sinong positibo subong fail ang kapulisan naton kung mga tanod sige operation kasi siyempre nanligad nakadakop kita sige dakop wala man untat ang dakpanay today no para at least mo boss kay napabalo tagit sa nang illegalista nga drugista untatin yun na kay dakpon makumudapon hindi man Japon
maglawig ang inyong negosyo or bisyo. Sakto kita mo nga analysis no kay last time tong sa singkang man to, garenta man to, diri garenta man. Dako iguro ang bulig tani sa mga tag-iya no sa nagaparenta. Yes, so kay kami hindi wala sa kisa hindi namon kontrolado tanan mo sa kalamo sa pila ka libo. Nga mga panimalay dire hindi pila ka gatos nga nagaparenta. No, hindi namon makontrolar. No, ang kooperasyon gid bila nato no muna ang ginaayo gid nga para madakpan tani ang mga illegalista, no? Pag mga kabaligya sa droga kay damo gid ang malitan. Dako ni nga buhin sa posible epekto sa illegal drugs nga negosyo nga diri no sa singkang kay dako ang ila na recover kag makabi nga big fish cup. Keep on coordinating kang gapon sa may mga kapulisan with regards to illegal drug operation. Yes, oo, no, nang Mayo gid ang namon na rin sa nanligad no sa Station 8. Kasi siyempre sa mga amigo man natin nga mga illegal drug unit, anti-illegal drug unit, madakpan dire, no? Kaya siyempre tatagman pa sila sa mga informasyon kaya kisa ka mga sagad man daan ng gabaligya pero may katapusan gid na. May katapusan gid na ang ilang nga kadanlogon ng kisa ka kawadan gid danlog na. Madakpan ta gid na tila ang iba na kalabanan, nadakpan na nagbalik, nag-plea bargaining, do halos sobra 50% siguro sa nagbalik. Naka-plea bargaining, kaya that is why kisa gapamintsar kami. Although ang tao may kabago, pero kung kisa kung amo na magsigi-sigi, gakawadaan ka naman gana nga magpirma sa ilan nga hari sila clearance sa barangay. Kaya ang manjapon matabo, no? Di kisabla mo na. Pero sige lang sa Japon kampanya sa droga ang antay ang badak naton sa barangay kasi sige man aktibo kasi siyempre ang kapulisan naton sige gid pong dakop. Kapanong luyag may palabot sa mga pumulo sa barangay Singkang Airport Cap? Ginapabalo ko lang sa taga barangay Singkang Airport mangin vigilante lang kita hindi ta biskan COVID COVID halong kita sa COVID kag siyempre halong man kita kay mas ang COVID kita madula mo lang na pero droga kung makatilaw na ang isa sa pamilya mo mag-ade ka na kasi bantayan gid kag sa mga tupad balay tada kung kabalo ka mo nagabaligya na or dako na sa nga kag hindi tabalan nga may gabalik-balik nga mga salakyan hindi particular i-coordinate natin sa kapulisan o sa barangay, may contact number man ng pulis natin, ma-secured man ang identity natin, kamo ang mataman natin sa barangay, hindi na makaya sa pulis, kag sa barangay, kung wala sa bulig, sa pumuluyo. Okay, Cap, thank you so much mayong gabi. Salamat, Yudhiyag mayong gabi. Aksana Bray, si Barangay Kapitan Rosini Distrito, sa Barangay Singkang Airport, ang ato na interview bago lamang, diri, sa sulod ginahimos nila kay ginpangwasak nila may mga gatas kay inabla para makitaan ng ang unod. So naka-wrap gid gali mga mahalalon nga imported pa nga gatas kay gipang butangan sinidri. Pero anong sitwasyon man ang babaw mga gatas pero ang sa dalom amo na ni mga shabu na ni. Amo sina. Hindi action Bray. Sa sulod gid sang karton, dogin repack nila ya. Dogin himo kasi nga daw gatas man siya gali. Oo, nagawa mo na nga sa sulod sang karton, sarap o kung na sang karton sang pagkaon, sa babaw abi na sampaw ang mayor gid o kung na mo ginang pagkaon gid. Pero sa sulod gid sa dalom ara to mga illegal drugs. Kaya napag-abot namon diri, tiyempo nga nagapang buklad sila, nagapang kakas sila no sa mga illegal drugs o kag sa mga ibang nga gamit. So nakita namon nga pagbukas ng karton sa babaw may mga pagkaon pero pag liili sa dalom gali ato to no. Ang package kita kala do electric do karton kay electric fan do mo nakadako. Do medyo nipis lang siya nga type. Oo nga palaba. Na do mo na sa something action Bray. And then do hindi ko ni kamaglanto man baka guro nga ari guro package nga ni guro nga regular. Kay wala man iban nga label. Pero amo ni guro bago nga modus guro nila. Pilang edad sang bata na daction diyan? 28 ang lalaki. Hindi may iniis lang nga malibin may kabataan ni sila.
Initially may arid sila bata, pero wala lang digin sulod sa kwarto. Kaluluoy, no? Amo nang matabo ang bata do i-turn over sa DSWD. Isa man lang, isa? Isa. Pero kung may pamilya man lang nga magkuha na ihatag man lang sa pamilya anay guro kaluluoy, no? 14. Yes, kay amo to ang batay na ni Kap, ang lalaki initial tagatakuling. Ang babae wala diri related or relative abi. So sa lalaki posible ila i-coordinate danay. Ang yung timbang amo to kay nang gahilibion sa tunay interview kay nasuguan lang. Saya gin pangalan. Isa nga nagwa nga do isa ka main subject gid as no? Why tada authority pa nga pwede maistorya ano ang kaso sining mag-live-in na kagsang timbang nga ini. Okay, feeling ko si parar gid nimo. Yes, na lain sa nga cases. Yes. Ginaulat naton ang official gid nila nga representative kay kulang taon akong braydo alin gid sa national headquarters. May mga ari diri team leader gid lamang. Pero ang isa diri ka person ginaulat is a certain Lieutenant Colonel Espares. Do something siya ang isa ka mga team leader ang nag-conduct sini. But maybe in a while kung may ara sa dugay kay dugan na nang mahatag sila sa official statement, ibalik naton si Moxonday practice pa nato sa statement kag kung paano nila ni natutulan ni kalayo sang national headquarters. Labot diri sa Bacolod, no? Kung imo gid nga padalman action diyan kay halin sila sa national headquarters, ini nga mga personalidad nga ini medyo ato na ni sa listahan gid din basta-basta nga grupo in action diyan mo. Gani man alangan makadto ka lang ding hindi sure abing imo lakat abi para ano magbiyahe ka, magasto ka, chimpo mo. Sakto gid sa variety malupad gid dere. Kuno wala lang man tikadtuan mo gid, no? Kag may ari man di pulis nga na-assign sa ato, may mga PDEA man kita diri kun ano na lang ahensya, kun adtong atos nasyonal may ari man tadi. Kag may ako ni may ari man di RDEU nga duha mo ni naliga na kadakop to 24 million something. Yes. Piso bong 14 million, no? Ang nila. Amo ning gusto tay baluon kun ano gid ang personalidad sining mag-live-in partner nga ini, nga sila gid nag-operate di. Kag even posible action ba ang source. Ang source, oo. Kung sino ang nagpadala sa package. Ginalauman ko after sini basi may continuous ning ilang ilang operation kay ngari gid isla. Gani man ano ni SOU4, SOU7. Abi ko gani may damo-damo nga team, iya lang ka R6, ila pag may 7, may 12 pag gini kuno ka operating unit. May taga Central Office, Central Visayas ba dagali? Oo. Hindi, ano ni siya, SOU7, Action Bray, ikapito nga team ng Drug Enforcement Group. Abi ko taga Region 7 nga PNP. Amo to ni no, kita kay nabi ko taga Region 7 nag-operate do pareho ni kay base bila connected. Una gin panumdum ko base ko connected kay Jennifer. Atong case sa Murcia. Sa Murcia to napatay to. Oo, eventually na-discover namon nga isa gali ni saya ka unit SOU, Special Operating Unit sa Philippine National Police Drug Enforcement Group Action Bray. Kaya daw task nila ngalan sa task group nila guro ni. Oo. Do pala nila Special Enforcement Team ang set sang PDEA may ari man ding Bacolod. Sila ya do 12 ni sila kuno kabilog. 12 ka unit. Si Colonel Placido arada? Wala. Why da saya? Kay hindi iya ka BCPO operation gid ang team. Iya gid action by. So ang actually ari di personnel gid from national headquarters. Amo do certain police lieutenant colonel. Pero tani presensya sang BCPO officer daw amo na biyabi. Ari man di si police captain Jun Ray Batadlan sa sulod. Station 8 na ya. Station 8. Pero in terms of BCPO personnel or head office gid nila. Sir, wala pa. Magbibigay ng statement. Hindi na ba? Okay. Sige. Magbibigay na doon ng statement. I-check ka lang. Sino po? Okay. Naga-monitor ka magyapon mga kaksyon sining buy-bust operation sining gabi. 13.6 million pesos ang DDS niya. DDB. Apo, sige po. Continuous operation, gid man sa gali action drive. Continuous gid siya gali, Meaning sa alin sa ibang lugar. Nagkadto diri. Mula sa ibang lugar po. Galing sa ibang lugar yung huli sa Manila.
Palapit-lapit yung Action dyan. Okay. Pero saan po nahuli yung una? Di sa Marikina. Yun po yung ano rin, yung papadala sa sana. Hindi, sila yung nagpapadala. Bago pa ipadala, nahuli na po. Hindi, naipadala na. Okay. Tapos binaibas na lang namin. Kinuha niya na rin. Parang kagaya rin ito, sir. Okay. Pwede po mong ano yun, sir. Okay. Kung gusto mo, send mo. Send lang po siguro, sir, no? Yes. May ano sila, right? Meron silang memo na previous operation nila na alin sa Marikina connected dito po. Oo, connected. Dogin lagas lang ni nila di. Connected pareho. Okay. Sige, hindi lang po ako sa nakapit. Action Bright connected din sa galit, no? Connected siya. May nadakpan sila dito tapos ginlagas nila di. Wala mo sina. Oo, okay, ang nagpadala pareho. Okay. Bali niya source and then ginpadala nagpare Action Bright. Eventually amo na gin-operate nila. Sabi ko ba ni shabu ko na di sa babaw asin ni galiyo. Basi madala sa isip na karon. Gani sabi ko naman bako tanay may markings gid eh. Ti. Salaki ni Kuro. Ti shabu ang asino. Piwa na kay basi karon iban asin mo na. Asin ni asino. Asin ni galiyo din sa buyo. Talayo ni ko madala. May markings ano nga number na ikapila. Number 1 pa. May mo ni karon kadlawan o pra nila nimo. Number 1 kita. JIF-1. May lang gid na talapandan nila do asin niyaw, do lain niyaw. Timpla na lang ano. Asin yan nga. To. Kita mo na nga. Pihuan nyo na sir ha, pagtanong mo na. Paano may pasa sir? Ano na lang daw, basahin nyo na lang para may idea. Okay po, sige po. Action dyan. Why sila sang press con karon nagdugay abi? Why go action? Why. Sa open bypass operation November sir? November 16 9 p.m. Saan po yun? Sa may open parking in front ng Golden Star Inn, Barangay San Isidro, Cainta, Rizal. So nag-conduct ko ng bypass operation doon, led by Police Lieutenant Colonel Joel Istares, in coordination with Rizal PIU, Cainta Municipal Police Station. Yung na-arresto po ay si James Vicencio Conco alias Makoy, 21 years old, no? May live-in partner kay residente sang Surad sang Marikina, si Diana Vallador Antonio, 19 years old. Nadakpan man, may live-in partner kay residente sang Barangay Concepcion 1, Marikina man kay si Richard Madarang Arellano alias Lopes, isa ka construction worker sang Maranday, Marikina City, na-recover 1,130 grams of suspected shabu. Grabe ba? Na merong estimated market value of 7,684,000. Sa bypass money na 150,000 talaga sir. Malaki yung bypass money doon. Budol money yan na ginamit. Okay. So doon po pala nag-umpisa yung operation. And then meron, ngayon po yan. Yung subject po talaga sir, babae o yung lalaki? Oo. Ang subject namin, yung tumihuli kami yung Hindi ba tiyo action dyan? Hindi lang po, wala lang po. Richard, yan po yung nagpapadala rito. Yung nahuli doon, sa yung huli sa Rizal, sa yung nagpapadala dito. Actually, siya yung nagpadala kasi ang drug enforcement group ng Royden 4A. Okay. So, yung po namin yun, kay Starry. Nahuli yun doon. After na mahuli yun doon, pinadala na rito. Kaya pinalap namin to. Hindi na ipapalap lang namin. Hindi naman pwede. Kaya pinuha namin sa bypass. Okay. So, yung napadala po ito is si Richard. Pero ang item kung dating tulungan. Grabe yung bilibid pa rin ito. So, ang source naman ni Richard, dating bilibid. Okay. So, yung si Richard po pala yung source dito, sir? Hindi. May source pa siya naman. Pero bago po napadala, sir, na huli na si Richard wala pa. Huli na. Huli namin sa Marikina. Okay.
Okay, sige. Okay. May root reduction brahe. Si Richard na nadakpan to. Oo. Tapos ginpadala ding iban. Yan padala din iba action brahe. Oo, mangkuta siya bi nga sino giblang address nga ginpadalaan sini? Yes. Check tabi. Sinong liable gid sini karon ang Sino talaga malibin? yung subject dito? Yung pinadalan talaga? Yung babae o yung lalaki? Hindi nila alam, hindi pa po identify. Okay. Hindi nila ma-identify action brahe. Okay. Kung hindi nyo ma-identify, ako ma-identify. Kaya check ko din sa karton, kung nangalan ng din. Sige, lang tawad na kay ngalan sa timbang gitong hambal mo ginamo, ti amo gito yung mabutang sa intonsis kid. O, di ngalan niyo? Kakasi ng plastic. Why na? Why to sa O, di asin? ngalan? Why to sa asin? Sino ni ngalan? Dili, ang akin to ya. Why to Nabugay to. Why to labot? Di poksin nila? Oh. Kaya nari kita ni ngalan mo. Kaya sa karton, ni ngalan mo siya lang. Hindi mo mukha ka today. Pero kailan mo kaya, guro no? Hindi mo pwede madala karon sa ano. May ngalan ginada kay may nagbaton gani mo. Action tayo na. Check tabi, ang timbang. Ang ngalan, isang karton. Ang timbang tabi layo sa imo timbang. Rebeo, picture ang kirabe. Basi Mr. Surya mo to siya. Si sila, gid ang timbang, Ang gid. timbang gid. Nakapangalan, gid ang timbang. Kaluluoy. Oo, gani. Nakapangalan, gid sa timbang, gali action brahe. Kaya, gid nakapangalan ang ining package. So, sa gid ang nadalman. Okay. Sining pagtanda action drives ng bypass operations. Pero sino na baklan gid gani action diyan? Sino na baklan? Saman, sa sila man. Disgrasya gid. Kaya do ang guayo do entrapment operation siya. Bypass entrapment action drive. Wala kaya hindi gid matulid ta kay wala pa sa official statement ko lahat kami kun iara das stares. Matag statement at least magala naton ang pinaka-flow sang bypass operation action drive. Sige, base may iban pag nagkalahinabo, bala kay na walang ta ideya, hindi talang pagpangunahan na kung ano ganman. Na, din ka nang nila na kita na din kasi reclamation o libertad. Libertad. Dito ka nila ginakop. Sir. Balik sa imo, gali nakapangalan niyo. Sir. Nagsugo lang ko, sir. Sino gusto ko sino? Yes, sir. Sir na, Sir, may panila yung sugo? Hindi, bago pa lang, sir. Subong ko lang. Pero kabalo ka nga mo niya? Wala, sir. Wala ka with idea. Siyempre, sir, pigado lang ito maobra. Sir. Bago pa. 5,000, sir. Action diyan. Yes, action drive. Pestorya ko siya be. Gamay lang. May gabi. May gabi, ma'am. Hindi siya. Hindi siya. Magkuta sabi kung din siya na baklan, dira sa balay o kung sa libertad. Bali, yung kagidikto kay Sir Rotad, nilang nilaging diretso dakop. Wala ka na nilaging baklan. Wala, sir. Pinag-drop ka na lang yung dakop kapag kuha ng lakapin. Magkuta sabi kung damo pero may tao da sa ginaobrahan niya. Dari tao, di permit ako sa inyo balay. Wala, sir. Kami lang nag-isip. Ano lang, first time lang yun. Bakit wala ko na yung sir ko ko, sir. Pero kabalo ka na before. Wala. Wala, sir. Wala man. Kutik May lang. bata ka? Palang ko di, sir. 1 month ka lang, no? May bata ka, no? May putili? Dire, mga timbang kami di, sir. Okay. Anong trabaho ni Sir niya kag ang bayi naton? Hindi, nasa action ba yun na kapriyan ako. Sige. Okay na ako. Anyway, di amo to, ibalikan siya naton. Ako isagid ng gali ang nakabaton, iya gingalan ni. Iya gidyangalan, no? Tapos ara selection ba ang ngalan sa nagpadalaman. May Richard man tood? Lain ang nakabutang. Ti bugos naman ada. Nakabutang diri certain Vicencio. Okay. Okay, sa Marikina City Action Drive. Halong-halong gid ang mga ga-apply timbang sa Bacolod Baw. Yan, kita lang, wala ka man to choice mo, mapati ka man, sugo ka amo mo. Pag sugo ko siya, hingkwaya mo lang ang amo man, yun sa iya maging pangalan. Tiyan mo na, no? Anyway, ang situation ko rin, preso ni sila sa custodial facility
sa nga police station number 8 kag sila nataran sa kaansang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumi sa pagupot sa pagbariga sa illegal nga droga sa idalom sa Republic of 9165. According diri sa interview naton isa ka tiglawas ng Special Operations Unit sa nga Philippine Drug Enforcement Group, bisan national headquarters ang nag-operate, pero diri lang sa local kundi nadakpan nila action by under custody ining mga persona. Ano man ang pinaka-latest uling update diri sa Japon sa aton nga pagbantay, pagtutok sa higing kasanga bypass operation sa Philippine National Police Drug Enforcement Group sa bahin sang J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport, Sirad sang Bacolod. Live report gikan sa patrol ang tagdibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 8:35. Action Firing Line. Salamat Action John sa pagtutok naton sining isa ka madinalagon nga bypass operation sang kapulisan na diri siyudad sa Bacolod. 13.6 million pesos more or less ang balor sang 2 ka kilo sa ginapatihan shabu. Halin sa Marikina, ginpadala sang nagligad nga simana, subong ginlagas diri sang kapulisan mismo gikan didto sa national headquarters. Action Firing Line. Mag-live-in kag timbang tatlogid ang nagkaladakpan sa sining hapon so sining gabi mga kaksyon. Action Firing Line. Pertino, anyway, sige, tutukan tagini karon base may sugpon diri sa Action John bantayan sa aton sining pagpangalagad. Ang ini nga bulyada dulong sa aton iya sang life extension vitamin D3 mga kaaksyon, pampabakod sa aton. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay, bukod sa paggamit ng tubig at sabon. Balik na ton karon basi may sugpon pag itong patrol ta, maiban pa ta nga balita. Napamati ta sa inyo karon mga kaksyon ang pagpa-explicar kuman sang doktor halin sa DOH. Paano gid bala magpatigayon ang BHERTS sa pag-inform sang puloy-an nga may ara sang positive mga kaksyon. Ini may connection sa nagluntad nga kinagamo dira sa Barangay Filisa. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May kabilang kay Alma Ladag, maayo na gani kay manadakpan na sila kung wala damo naman mahalitan nga tawo. Si Lani Jeromiano, good evening Sobray, watching live from Barangay Hibyoan, Tapas, Capi. Salamat gid. God bless. Si Araman, si M. Navarra Hokaban, 13.6 M, Action Bright, minus pa to ang asin. Away na tulabot ang asin. Si Pirit atong asin. Nasalaan na. Philip Laurente, Marilo Villar Tanaman, nagamonitor man. But Joe Barts, dapat na sunugon sa publiko ang mga shabu kay basi bala, diin pa na makadto lang. Kag kung pwede pati ang mga gapa nag-iya sina dalon. Dalon sunog, kasakit ba si mo bat ba? Ramona Azero, good evening so Brian, greet ko lang Jocades Cagazero family watching live sa Barangay 35. Si Phoebe Archibar Islao Araman, Veronica Santillan Manukan, salamat gidlo oy nga mga bata no. No, gani man. Bambi Sirano Defensor, daw pinutos lang nga asin Action Briba. Romy Agsam, Almira Lim Malazarte, John Sibalios, Action Bright, tama gid ka mga huros-huros nga food panda driver. Ano gina-briefing ka management sa ilaman palumbaanay. Ang pamangkot na kung mabulig sang ilang company dira kung aksidente na sila. No. Jinken Imperado Indico, Action Bright, Action Radio, naga-monitor gid. Alex Montesa, laba ang type ni Alex Montesa, doon di ko na yung basa, gurutanan sa lubo-lubo alang Sir Ay. Sir Brian, may paapas lang ko nga pa lamang ko tanon bahin sang kapaslawan sang aton lokal nga gobyerno sa pagtapna
sa mga party-party virus sa pag-maintain sang health protocols, ordinance, especially kung social distancing, wearing face mask, face shield properly. Mahimo nga mapaslawan naman ni sila sa pagpatuman sila binagid sa mga exclusive nga subdivisions. Galikit tikon adlaw-adlaw nga tuytuyan gini sila Sir Alex. Doon di gini mahimo sang Bacolod noon, dapat mangin responsable kita guro nga pumuluyo. Guro Sir Alex mo, prangkang istorya. Kiti, mas damo yung tao. Imagine mo kita diri sa Bacolod, 500,000. Oh, more or less. Ang gobyerno ta pila man lang sila kabilog di. Ang task force disiplina ta barangay puro ka jutay. So dapat guro mangin irresponsable na lang gid kita, no? Di tagit pag-isalig tanan guro sa gobyerno nga bantayan na gid kita, no? Mahimo nga mapaslawan naman ni sila sa pagpatuman sini. Ilabi na gid sa mga exclusive subdivisions, residential property, school premises, gym kag even our churches. Nga secretly gahiwat party and health protocols ma-maintain tayhan kung sa di nag-approach na sa Christmas party. Kaya miski mga bata temprano pa sa parking lot area sa mga mall nagakaroling hindi bala ginabawal ini. Gusto na kita ko man na. Rex Olarte, Aksubray, good evening lang, monitor lang ko diya. Buwas gina Sir Montesa, interviewon tang task force disiplina, kumusta na ni sila ayhan? Galibot pa ni sila. Kaya kung gusto ginlaman na why sa pagkadamo sa lawayon Si Maria Loisa Artisano Iligan, good evening Sumbray, monitor lang kami FB Live, Barangay Bata Bacolod, God bless God. Melchorita Ferrer, Araman Jose Mongcal Torilla, naga-monitor gid. Alright, Ferdinand Aguirre, salamat gid. Okay, sige, mapadalom-dalom kita. Diri kita sa kay Shirley Mandate. Good evening Sumbray, monitor gid kami sa imo matahom nga programa kada gabi FB Live Manila. Thank you and God bless. Salamat. Tong Burantuario amo na ni ang sitwasyon nga daw wala na untat ang paglaptasang virus, bagyo, baha, kag linog. Dagsa pagyapon siya Boss Bacolod. Pangabuhian nila na. Ivanisa Esperta Giliang, good evening Sumbrayan, monitor live, Barangay Mansilingan, salamat gid. Ferdinand Aguirre, biktima guro ang timbang, maobra na bala muchacha kon big time drug dealer na Aksubray. Gingamit na sang amoya ang pagka-ignorante proti ang hambal sa layi, ignorance of the law excuses no one. Jen oy si Sir Araman husto gina. Sige, balik ka dugay-dugay ha. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong. May gabi lang, yung gabi sa number 1 station, Party Balita Action Radio from Lenny, Carmona, Ribo, sang kilometrahe 13, Talok, Bago City. Salamat, Gidrasinyo. Halin sa kay 3005, good evening, Exxon Brian. Gamonitor kami diri Barangay Nagasila, Carlota, Siri, Boy, Salmorena, Mercy, Salmorena, Esther, De Los Santos, kag si Carlos Manda. Nag-monitor man sa aton gali si Sir Sunny Magsipok kaniyo. Dira sa may La Carlota man, dali lang kay daw limtan kong lugar niya. Dira sa may Barangay Balabag, La Carlota, nag-monitor ang family Magsipok. Salamat kidalon kay Sir Sunny, no? Okay, hindi hindi gali ni touchscreen, no? Sagi ko tumok kapila hindi gin magwa. Why na? Why pataka tilaw siya mo dog lain. Ay, sus ko nga sitwasyon. Budlay na ito panyapon. Alin sa kay 4472, amo na nga nag-minaldita si Ma'am Kimba kay pulis ang iyabana. Away mo na guro rason gura. Basilain man. May rason. 1438, good evening, Sumbray. Gamonitor man kami diri sa Barangay Nagasila, Carlota. Palihog lang tamyaw kay Dolor, Katinoy, family Blanca Flor, Pangadlo. Ang nagapanamyaw si Moray Pangadlo, salamat gida. DY Easy ni salamat gida. Last 8:46 aton sini nga pagpangalagad si Vinram Rojnab araman ganiyo. Junior Mainit Rihon, salamat gida. Okay, nagligad nga Sabado na anyways, ligad nga Sabado, may isa pa ta ka batch action hands, no? Na-interview naton dito lang bata sang nag-positive nga ginkuha sang CDRRMO. Pero prior sina, may mga B-Hertz nga nagpadulong sa ilang barangay. Nga mga B-Hertz, mga kaaksyon, ang tuyong malangkuntan nila sadto nga mag-inform nga may ara sang positive sa ila. Una nga nag-positive, actually, nagabusong nilang himata, mga kaaksyon. Now, saan dito na, suno sa tagreklamo, wala face shield, ang mga B-Hertz nga nga nagsulod sa ila sini sa bilyaran sa vicinity nila mismo. Nagkuha sang video, kagin videohan, may mga yaw-yawanay nga nagluntad ato mga sakay sa ambulance nagdinalagan. Sakay balik sa ambulance, mga kaaksyon, may naka-civilian lang. Pero na-interview man naton diritong si Maymay Hinit, no? Ang B-Hert, mga kaaksyon sang Felisa, kag Kapitan Ramon Hardin. Nga so sila naka-face shield sila pero half. Inablang daw ka half lang face shield ko, no? Diri sa aton sa Bacolod may city ordinance kita nga dapat ang face shield tabilog nga nawong matabunan gid, hindi na pwedeng tunga lang. Damo na bla. So gina-question dito nga wala naka PPE kuno. So according sa DOH Region 6 nga na-interview na pon, basta gani nag-inform ka lang, pwede malanggid nga wala naka PPE mo. Ang protection nibla nga quantity, may inform ka malang, may extract ka malang mo, mamangkot malang sila kon kumustang sitwasyon sang nag-positive. Basta mo sila, no? Mamangkot sila kung gusto mo, diri ka mag home quarantine, may pasilidad ka din. Like for example, ang kwarto mo may kagalingon kabi nga CR da, para hindi ka lang namon pagpakuha di karon. Danunin nagin man ang kuno nga mag PPE, mga kaaksyon. Ano? Aring explanation diri ni Dr. Jocelyn T. mga kaaksyon, ang spokesperson sa DOH Region 6. Actually, may arala sila mask, kag mask, kabalo na ang RHU, no? So, wala man gina, sa may mask, may face shield, or ano ganito, tawag na, ng mask, face shield, kag, ano pa ganito sa taton? Mask, face shield man lang. Tapos, kung wala man lang din sila, kasi usually, yun na-interview na sila, may social distancing man. Tapos, ang mismo, ang capacity man, may hara man, pwede man sila lang daw mausar na sang daw
Kaya wala man sila gid abi nag-close contact kay makabalo man lang mangkot less than 15 minutes man lang ba sa interview nila. Kuhaan lang temperature or may thermometer, pwede man sila kausa sang gown kag gloves, pero not necessarily kay 15 minutes, less than 15 minutes man lang sila ang ang usually ang research gina-check man lang na basta sabi mag-positive abi noon, dason maguton kamusta ang imo fever, kung may fever ka, may cough, may larpaan ka nila data. Di ko mangambal na nawala, pero nag-positive ka asymptomatic, di mambal sila, please monitor. Kung ang pasyente, siya ng meron sa thermometer sa ila, ng pwede man na sila lang makuha sa ilaw temperature. Pero i-update mo sila by the phone or sa doon. Ganun, honest man ang yung positive, honest man siya man ba siya may fever siya, krawaya po machat. Amo lang maka-aksyon na ang gamay nga pagpa-explicar daton sa DOH para matapos na ng istorya. Action Firing Line. Ang gina-question man to nga nagdinalagan kung way man lang sila gid masala nga nagdinalagan sa kay balikig nagpaburhot sa ambulance abi. Pero hambal naman to sa mga mga B-hertz, siya di imong madalagan imo nga ang yaw-yawanay, yan din mo gwanta. Action Firing Line. Sobra pa sa virus nga COVID-19 yang buyayo sa ila. Tapos ang sala lang to kay nga may ginpasakay sila nga ibang nga tao nga hindi man miyembro sang team. Action Firing Line. Ato naka-shorts nga to, sino ato siya, balik Kapitan Hardin kuno do na labyans dalan to, pinasakay hindi na pwede. Action Firing Line. Kagway naka-facial sila half gani kuno way guro ma-recognize bla sa mga tagbalay dito. Anyways, next time dapat mahinalungon ang mga B-hertz na ton kay para like for example karon nakatampad ka to sa positive da kay tigaga kuha ka mo data da nagpisik sa imong laway niya kag nagpositive ka man ti kumusta tong pamilya nyo kung talapikan ka mo tanan. Action Firing Line. Halalong lang si Tinte Nagravante naga-monitor man si Matrion, si Charis Bien Araman naga-monitor, si Inday Kwana ga-monitor mo sa aton si Metron ditong aton yung pakaisa dito sa Metro Manila. Las 8:51. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sample Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng gala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakulog sa luto sa imo Patayon aksyon radyo Salamat kisa paservisyo Patas ka balanse Patuod ng mensahe Wala sang hiyadang pilihan Patayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negro sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsang ano nga kaintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaendorso man natin mga ka-aksyon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay, bukod sa paggamit ng tubig at sabon. Ari na ho, kay may napapanauganig sang kwan, na filean sang kaso sa National Bureau of Investigation, no? Si former City Health Officer nga si Dr. Maria Carmila Hinsuli, no? Check tali buwas mga ka-aksyon, kompletohon tagid ini kay laboton naton ang NBI. Amo ning tawag ginaton bla. Ang complaints ni violation of Republic Act
11332 or mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act mga kaksyon. Allegedly may mga positive cases nga way ma-report bla mga kaksyon na Action Firing Line. Hi susko, tiya mo na kalay hinabo na siga, napabasan ta niya. Good evening man kay Nong Sunny Boy na sila nag-monitor paladar mga kaksyon. Nakahinga man si Sir Dennis ganiyo, Richard Tiboroma kag ang kwan ko na Energy Funds Club naga-monitor sila material. May gabi ko no kay JM kag kay kwan no bang porti ka tunto gani sayo. Action JM o nasunlog ka diyo. Kag ko no kay Mr. kay Madam Nang lang nasunlog. Bodline ni kondo Coco Martin kag Julia Montes sa mga personalidad bla. Di kagig ka palagyo sa ikaw totoo din sa basta ikaw guro may gusto kay Nang Upod sa pagos nga puwersa sa Action Radio News Team. Standby karon sa Action Night Patrol sa dugang pagin nga mga detalye mga balita. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.